Excited na si Kapuso actress Andrea Torres para sa bago sininga pelikula. Pagabidahan sang Kapuso actress ang international film nga pasyonal sa din mangin co-star sini si Marcelo Melingo. Suno kay Andrea pinasahi ang ini nga pelikula ilabi na nga gin-shoot ang mga eksena sini sa Argentina kag syempre diri sa Pilipinas. Sa karon yara sa Karamoan Camarines surang aktres para dito i-shoot ang iban pa nga mga eksena. Sa pasyonal, mangin isa ka tango dancer kag jury members ang isa ka International Tango Dance Festival si Andrea. Gani hindi kuno lango-lango ang mga preparasyon sini para sa iya nga karakter. Nung papunta po ako ng Argentina, nagtango lessons po ako. Tapos konting Spanish lessons, parang mga basic. And syempre, inaral yung script. Kasi kailangan syempre kilala mo yung character mo para kung may adjustments man yung director, madali ka ring makakasunod sa kanya. Dito naman po sa Pilipinas, syempre beach natin. So, kailangan mag-diet.